Ang pilas ko dasig na lang magayo. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Jomer. Katumargit ko sa D3 Bio kagang bilog ko nga pamilya para malikawan ng infeksyon, tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. DTX 500. Di na problema mo ba ang mataas nga blood sugar level? Ang DTX 500 na ay ampalaya extra nga bugana sa guarantee nga magkabulig sa pagpanubo sa blood sugar level. Likawan ang komplikasyon dala sa diabetes. Mag DTX 500 na. DTX 500. Naganda mo na pala ang kulubot sa imong itsura? Mag DTX 500 na. Masamin na kabalatian, i-DTX 500 muna. Kung kulang ka sa antioxidant, nagatigkulang ka. Mag DTX 500. Agud maging mas hubin sa edad ang itsura. DTX 500. DTX Coffee Mix. Eric Ledis mas mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagdumbo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod ako dyan. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatya. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Dayan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang. Nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa may TC. Epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. O gali si Ariel, nagkanto sila isang nagligad, sakit kidya katama. Di ang basan tiyo ko, tumarko sang Mighty C, alkaline, vitamin C, 2 capsule 3 times a day. Tatlo ka adlaw, wala ang sakit sa akon tutong na. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa klinika Spore Biotics, you're always in good health. Spore Biotics. Makabulig sa pagtabna sa mga bad bacteria na nagatuga sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sang maayo nga panglawason kag nagapabakod sang imo nga resistensya kontra balatian tuga sang mga kagaw. Klinika Spore Biotics. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:06. D3 Bio Evening Newscast. The latest and the most comprehensive news of the day. Dito lang mapapakinggan sa D3 Bio Evening Newscast. Mga naglalakihang mga balitang lokal. Balita mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mga balita sa labas ng bansa. Balitang sports at mundo ng showbiz. D3 Bio Evening Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 News Team. Ka-K5, Sunny Sarabia Punay at Kimberly Caluyo.
Maayong gabi Iloilo, magandang gabi Pilipinas, good evening world. Welcome sa D3 Bayo Evening Newscast, Martes nga adlaw, Disyembre 17, tuig 2024. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM dial. Makitan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa amon official Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa gihapon sa ngalan sang serbisyo publiko, kami ang inyong mga tagbalita. Ini si K5, Sani Sarabia Punay. Kaga ko naman ang inyo alagad, ako si ka-K5, Kim Montaño Caluyo. Sa mga pangulong dinalan, ginadulong sa kaluan sang D3 Bayo. Nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Para sa mga nagabalik-balik ang hilanat o bukag sipon, magtumar sang D3 Bayo sang Klinika de Alternativo Medicina. Natural nga antiviral kag antibacterial. Gani kung gusto nyo mag-ayo, mag D3 Bayo. Sa nagapanguna nga balita lokal, Iloilo City Hall employees magabato na sang ila SRI kag gratuity pay. Sa dugang balitang lokal, DepEd Region 6 nagahulat pa sang update angot sa SRI sang mga teaching kag non-teaching personnel sa Western Visayas. Samtang pulis ginbuno patay sang construction worker sa Banwa sang Uton. Sa piyak nga bahin, 24 anyos nga babae arestado samtang live-in partner sini nga nakapalagyo sa drug bypass operation sa distrito sang La Pasta. Sa balita nasyonal, Mary Jane Veloso ipidalom sa 5 kadlaw nga quarantine sa tiyon nga magabot na ini sa pungsod. Sa dugang balitang national, approval kag trust ratings nanday Presidente Marcos kag Vice President Sara Duterte nagnubo. Balita international, manunudlo kag estudyante patay sa pagpangluthang sa isa ka eskwelahan sa Wisconsin. Sa balita sa patagsang sports, Kevin Kiambao magahampang na sa Korean Basketball League. Kag sa aton balita sa patagsang entertainment, Mrs. ni Roby Domingo nakabaton sang milagro sa sininga Paskwa. Kagamay ito ba ang ato nagapangunang mga headlines sa aton mga balita nga una ninyo mabatian sa K5 News FM Iloilo apang sa mapamantalaan buwas pa mabasahan. Philippine Standard Time, alas 6:10, kagkaroon sa detalye na sa aton mga balita. Balitang lokal. Ang masunod nga mga balita lokal nga inyo mabatian igadulong sa kaluan sang Klinika DTX Coffee Mix with ampalaya, chia seeds and sugarcane extract para sa may mga diabetes o kunyara na sa bibis ang pagka-diabetiko nga bawal na mag-inom sa kape nga puro lang kalamay. Hindi magkabalaka pwede gihapon makapangapi. Klinika DTX Coffee Mix ang pinaka-healthy nga kape. Nakapangapi ka na, nakadetox ka pa. Magabaton sa ilang service recognition incentives o kon SRI kag gratuity pay ang mga empleyado sang Iloilo City Hall. Ini ang ginkumpirmar ni Mayor Jerry Triñas. Sunod sa alkalde nga ila na lamang ginahulat ang direktiba gikan sa Palasyo sa Malacañang kon pilang igahatag sa mga empleyado. Naibalaan nga ang SRI ang ginahatag sa mga regular employees kag ang gratuity pay amo naman ang para sa mga job hires. Natala na naman nga magapatawag sang special session ang alkalde agad nga maaprubahan na ang pundo para sa bonus sa mga empleyado. Magluwas pa dira makabaton man sa 30,000 pesos nga CNA o kon collective negotiation agreement ang mga regular nga empleyado. Kag sa dugang balitang lokal, nagahulat pa sa karon sang update kag pagsulundano kon guidelines na tuhoy sa Service Recognition Incentive o kon SRI para sa mga teaching kag non-teaching staff sa masobra 70,000 o kon 70,000 ka personnel sa Western Visayas. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Mr. Hernani Escoliar Jr., Regional Information Officer sang Department of Education o kon DepEd Region 6, iyagin pahayag nga mangindako ini nga bulig sa ila nga o kon sa ila kag pagkilala
naman sa ila nangin kontribusyon. Dugang paniya, iga proseso nila ang makinaanglanon kag i-download na sa mga schools division offices o kon SDOs. Tion nga ma-forward naman sa ila sang central office ang budget para sa SRI. Nahibaluan nga una na nga ginanunsyo ni DepEd Secretary Sonny Angara nga iga-download ini sa mga regional offices para sa immediate disbursement sa Desyembre 20. Sa iban pa naton nga balita lokal, nagapanindugan naman si Iloilo Mayor Jerry Triñas sa ginapatuman lamang niya ang ordinansa nga nag-regulate sa mga streamers kag billboard sa palibot sang syudad sang Iloilo. Ini matapos nga nangin kontrobersyal ang pagpangkakas ang billboard sa isa ka political party nga yara sa pribado nga building. Sunod sa alkalde nga madamo na sa mga building ang nadagdagan sa notice of violation nga wala nagasunod sa Regulation Ordinance number 2013-330. Samtang ginpahigman sa Office of the Building Official nga sarang lamang makabutang sang billboard sa mga building nga ang gina-advertise ang may kauntanan mismo sa building. Sa police report, ginbawian sang kabuhi ang polis matapos ginbuno sang construction worker sa barangay Pakyad, Oton, Iloilo alas 11:45 sang gabi, Desyembre 16. Ginkilalang sospek nga si Dan Garferio, 40 anyos, residente sang barangay Sinebaan, Dingle, Iloilo. Kagang biktima naman amo si Police Staff Sergeant Erwin Kalubayan, 40 anyos, nga residente sang barangay Balabag, Dumangas, Iloilo. Sa inisyal nga impormasyon nga nakuha sang K5 News FM sa Oton Municipal Police Station nga padayon pa ang ila investigasyon angot sa krimen. Philippine Standard Time, alas 6:13. Ang masunod naman nga mga balita nga inyo mabatian. Igadulong sa kaluan sang Mighty C, alkaline-based nga vitamin C. Wala sang hapdi sa tiyan, gani pwede gid magdumarbisan wala sang kinaan-an. Mighty C labing nga ginpabaskog para nga mas protektado kita kontra sa mga balatian. Nagabulig man sa aton nga heart health agud makalikaw kita sa stroke kag heart attack. Nagapahamis pa sang kutis gani bisan may edad na hubin gyapon ang itsura. Posible pasakaan sang kaso nga murder o kon homicide ang suspect nga si Francis Mendoza Paspi, 33 anyos, pumuloy sa barangay Kalawinan matapos nga gintiro patay sini ang 42 anyos nga barangay Tanod nga si Jennifer Peñarubia Pires pasado alas 11 kahapon sa aga, Desyembre 16. Sa interview sa K5 News FM Iloilo sa programa Foro de los Pueblos, kay Police Executive Master Sergeant Jonathan Mendoza, Public Information Officer ng Dueñas Police Station, nagapadulong ang suspect sa iya trabaho sang ginhimo sini ang krimen samtang ang nasambit naman nga tanod ang nagikan sa ilang barangay hall. Mayara naman sang testigo nga nagapamatuod nga si Paspi amo ang nagluthang patay sa biktima. Ginarantaw naman nga daan nga hiligutan ang motibo sa pagluthang kay Perez. Sa piyak nga bahin, nagapatigayon sa karon sang assessment ang Department of Agriculture kon DA Region 6 natuhoy sa epekto sang paglupok sang Mount Canlaon sa Negros Occidental, partikular na ang ginabugang nga abo sang bulkan sa pananom kag mga kasapatan. Ini ang suno kay Director Dennis Arpia, Regional Executive Director sa nasambit nga talatapan sang ma-interview sang katapos sang media. Dugang paniya, sa bahin sang pananom, ginatanaw kung ano kadamo ang naapektuhan. Samtang ginatuna naman kung ano ang kinahanglanon nga fertilization para sa nagakaigo nga nutrients sa mga pananom. Sa piyak nga bahin, labing apektado sa bahin sang livestock o kon mga ginasagod nga baka, karbaw kag kanding, bangod nga mahimo man nga maapektuhan ang ikaayong lawas sa mga ini tungod sa abo. Pahayag pa sang natundan, kalabanan sa mga baka ang hindi basta-basta magkaon, tion nga may pagbag-o sa hilamon o kon sa ginapaharab sa mga ini. Ini nga bahin sa aton mga pagbalita, ginadulong naman sa kaluan sang klinika DTX 500 ang palaya, the sugarcane extract para sa may mga diabetes. Sa mga hindi makatulog sa tiyan sa kagabihon para nga mangin mahamo kang katulugon, magklinika DTX 500 adlaw-adlaw. Nagabulig ini para makalikaw kita sa mandamo nga mga balatian, ilabi na ang cancer. Klinika DTX 500, the superior antioxidant.
Sa dugang panaton nga balita lokal, arestado ang 24 anyos nga babaye samtang nakapalagi naman ang 32 anyos sini nga live-in partner sa drug buy-bust operation sang Iloilo City Police Station 2 sa sitio Kawayanan, Barangay Tabuk Suba, La Paz, alas 11:55 kagabi. Ginkilala ang nadakpan nga si Angel Mariano, residente sang Zone 5, Barangay Boulevard, Mulo, kag ang bana sini o kon na live-in partner amo si Ben Miranda nga subject sang operasyon. Residente man sang Barangay Tabuk Suba, La Paz. Isa ka semana ang monitoring sa mga operatiba kay Miranda sa diin may record pa ini nga pagpangawat sa Ledisco Village. Antes pa man nakapalagyo kag namutika ni Miranda ang operatiba ang iya transaksyon, nabaklan ini sang isa ka sachet sang suspected shabu gamit ang 3,500 nga buy-bust money. Nakuha naman kay Mariano ang 3 ka sachet sang suspected shabu kag isa ka sachet nga yara sa sulod sang iyang bra. Samtang anom naman ka gramos ang kabugaton sang suspected shabu nga nakuha sa mga suspect nga may estimated standard drug price nga masubra 40,000 pesos. Kag sa aton pinakaulihi nga balitang lokal, yara na sa 99.17% ang evacuation rate sa mga nagatiner sa area nga sakop sang 6 km permanent danger zone o kon PDC as of December 17. Base sa Office of the Civil Defense sa OCD Region 6, yara sa 100% sa bahin sang Negros Occidental, kag 97.92% naman halin sa Negros Oriental. Samtang yara sa 15,512 ka mga individual ang nag-evacuate gikan sa 4,629 ka pamilya. Nakalista naman sang 15 ka mga kabaranggayan ang sakop sang 6 km permanent danger zone nga ginmanduan sang mandatory evacuation. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:18. Balitang National. Balitang National. Kagkaroon sa detalye naman sa ato nagapanguna nga mga balita national. Mga balita sa palibot sang pungsod, ginadulong naman sa kaluwan sang DTX Beauty Soap para sa mga luyag magputi kag maghamis ang kutis. Mag-klinika DTX Beauty Soap adlaw-adlaw kada magpaligo. Nagabulig man ini para makalikaw kita sa madamo lang ang mga balatian sa panit kasubong sang katikati, buni, punggod kag iban pa. Klinika DTX Beauty Soap na antimicrobial soap pa. Sa detalye na sa mga balita nasyonal, igapaidalom sang Bureau of Corrections o kon Bucor si death row inmate Mary Jane Veloso sa 5 kadlaw nga quarantine period sa tion nga makabalik na ini sa pungsod. Ginpatag sang Bucor nga kabahin sang ila protocol para sa mga bago nga mga persons deprived of liberty o kon PDLs nga ipahamtang anay sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong agud ipaidalom sa quarantine. Sunod naman sa pamunuan sang Bucor, magapabilin sa isa ka designated isolation area si Veloso para sa isa ka medical observation kung sadiin hiwaton man ang medical kag physical examination sa iya agud mahibaluan kung mangyara ini sang balatian. Nahibaluan nga nga buwas nga adlaw ginalao man nga mag-aabot si Veloso kag igadiretso ini sa quarantine kag sa Disyembre 24 magatapos kag mahimo naman siya nga bisitahon sang iya pamilya. Samtang siyam naman ka mga warehouse nga may mga unod nga imported nga bugas sa Bukawi, Balagta sa Bulacan ang ginsalakay sang Bureau of Customs o kon BOC, Philippine Coast Guard o kon PCG kag Department of Agriculture o kon DA. Suno kay BOC Customs Intelligence and Investigation Service Chief Alvin Enciso, ginkasa nila ang raid matapos makabaton sang impormasyon nga natago sa nasambit nga mga warehouse ang mga smuggled nga imported nga bugas. Ginpahayag pa ni Enciso nga nagabalor ang nasambit nga smuggled rice sang halos 100 million pesos kung sariin ang pila ka warehouse ang nagaripa kag ginasimbugan sa mga local rice agod mabaligya sang mas mahal nga presyo. Ginataga naman sang 15 kadlaw ang mga tag-iya sang warehouse agod magpakita sa nagakaigo nga dokumento samtang ginsira kag hugot nga ginabantayan sang Bureau of Customs ang mga warehouse. Ang masunod naman nga mga balita sa palibot sang pungsod nga inyo mabatian, igadulong sa kaluwan sang klinika Dio Fresh, Dio Roll-On. Pagkatapos paligo, hindi gid magkalipat magamit sang klinika Dio Fresh para preska gihapon ang pamatyagan sa bilog nga adlaw. Naghatag man ini sang 48 oras nga proteksyon kontra sa bahong balhas. Klinika Dio Fresh, the natural Dio Roll-On.
Lunsay nagnubo ang approval kag trust ratings nanday Presidente Ferdinand Marcos Jr. kag Vice President Sara Duterte base sa pahayag 2024 end of the year survey sang Publicos Asia Incorporated sang Nobyembre 29 tubtob Disyembre 3. Mas manubo sang 10% ang approval rating sang presidente sa 33% gikan sa 43% sa nakaligad nga quarter, samtang 23% naman ang iyang trust rating. Samtang nabuhina naman sang 3% ang approval rating ni Vice President Sara Duterte sa 37%, samtang yara naman sa 31% ang trust rating sang Vice Presidente. Nagdubo man ang ratings nanday Senate President Chis Escudero kag House Speaker Martin Romualdez. Samtang nakitaan man sa pagdubo ang approval kag trust ratings ni Chief Justice Alexander Hismundo. Sa dugang balitang national, ginpasakaan sang National Bureau of Investigation o kon NBI si Resmis Bamban Mayor Alice Gu kag apat ka mga miyembro sang iya pamilya sini sang kaso nga falsification kag paglapas sang anti-dummy law. Suro kay NBI spokesperson Ferdinand Lavin, lakip sa magin pasakaan sang kaso amo ang magirikana ni Gu nga sanday Jiang Song Gu kag Lin Wenyi kag mga utod sini nga sanday Sheila kag Shimen Gu. Ang nasambit nga kaso ang may kaangtanan sa pagbakal sang apat ka mga parcels ang duta para sa ilang Trillion Q Farm para sa Mangatarem, Pangasinan. Nagapangatubang naman ang pamilya Gu sang 7 counts ang falsification for misrepresentations sang Ilo Securities and Exchange Commission Incorporation papers. Samtang nakasecure naman ang NBI sang certification gikan sa barangay sa Bulacan sa diin wala magtiner ang pamilya Gu sa among nga lugar. Balita International. Sa detalye naman banwa sa aton balita international, ginadulong sa kalwan sa Extend the Food Supplement for Men with Maca and Clavo Huasca para sa pirmilang ginakapoy kag madali kapuyon. Magklinika Extend the Food Supplement. Bastante ini sa amino acids kag phytonutrients kag nagatag sa aton sang mas mabakod nga resistensya. Kag nagapayo man sang blood circulation. Gani mag-extend the food supplement na. Sa balita international, patay ang isa ka estudyante kag manunudlo sini samtang anom ang pilason. Subong nga adlaw sa Martes matapos nga nagpaulan sang bala ang 15 anyos nga bata nga babaye sa isa ka private Christian school sa Wisconsin, USA. Sunod sa mga otoridad, nahibaluan nila nga estudyante sa bulutuan ang suspek kag nag-eskwela pa ini antes ginhimo ang mass shooting nga sa ulihin na sapuan nga sa ginuntaran sa insidente nga wala naman sang kabuhi. Nagapating mga pulis nga ginlutang sini ang kaugalingon apang agud makasiguro ipaidalom ang suspek sa autopsy agud nga mahibaluan ang gitunaan sang kamatayon sini. Hindi pa matumod sa mga otoridad kung ano ang motibo sang suspek apang padayon man nga ginaimbestigahan ang pamilya sini kung paano ini nakakuha sang armas. Sa dugang balitang international, ginpangapinan ni Syrian President Bashar al-Assad ang iya pagpamuno kag ginpanginwala sini nga madugay na siya nga nagplano nga magbiya antes pa mag-abot ang mga rebelde nga grupo sa Damascus. Ginpayag sini nga ang iya pagpalagyo pagwa sa Syria ang wala na plano o natabo bangod sa pagpabilin sini sa Damascus tubtob sang December 8. Gintawag sini ang mga rebelde nga grupo nga mga terorista nga nagsulod sa kapital kabang danan nga nagsaylo na ini sa Russian base sa Latakia City agod makita ang combat operations. Matapos nga mapierde sang mga Harat Tahrir al-Sham o kon HTS militant group ang ulihing Russian forces sa base, naglupad na sila padulong sa Moscow, Russia. Madumduman nga kontrolado sang HTS militants groups ang nasambit nga pungsod matapos nga umpisahan nila ang pagpangatake humalin pa sang bulan sang Nobyembre. Balitang Sports. Kagkaroon sa detalye naman sa aton balita sa patag sang hinampang. Ginadulong sa kaluan sang klinika Spur Biotics with 80 billion CFU sang good bacteria o kon probiotics. Sa mga nabudlayan magpamuhin, magklinika Spur Biotics, nagabulig initinlo sa aton tiyan kagulon agud makalikaw kita sa madamo nga mga balatian. Klinika Spur Biotics with fortified probiotics.
Desidido si Gilas player kag De La Salle University star player Kevin Kiambao nga ipursigi ang iya handom nga maghampang sa NBA o National Basketball Association. Ginpayag sini nga magpadulong siya sa Korea agud maghampang anay sa Korean Basketball League sa Guyang Suno Sky Gunners. Ginhimo sini ang anunsyo sa maluto sila sa University of the Philippines sa UAAP Finals sang Domingong adlaw. Dugang pasini nga tapos ng iyang college basketball career, kabandaran nga ipursigi na niya ang paghampang sa professional basketball pinagi sa Korean basketball. Balitang Entertainment. Kag sa ato naman balitang showbiz, malipayo ng Pasko sang pamilya sang TV host nga si Robbie Domingo. Ini matapos ginpakigbahin sang misis ni Robbie nga si Mikey Pineda nga yar ini sa clinical remission suno sa iya doktor nga ginakabig niya nga milagro o kon miracle nga iya nabaton subong nga Pasko. Ginpaatag ni Mikey nga kon magsiling ang doktor nga yara siya sa clinical remission nagakahulugan nga maayo ang kon wala sang problema sa iya ikaayong lawas. Suno kay Mikey nga baton niyang nasambit nga maayo nga balita samtang yara sila sa bakasyon sa pungsod Singapore kabang danan nga emosyonal sila nga mag-asawa kag lubos nga nagapasalamat sa ila na baton nga Christmas miracle. Samtang sa ato naman pinaka maayo nga balita sa Isaias 40:29 nagasaling, ginahatagan niya sang kusog ang mga maluya kag ang mga ginakapoy. Philippine Standard Time, alas 6:28. Kag ang may tubanwang kabugusan sa ato nagapanguna nga mga balita sa D3 Bayo Evening Newscast. Mga ka-K5, may dayod yun nga gabi sa aton sini nga mga tagpalamati kag mga maukod nga mga live viewers dira kay Mami Immaculate sa distrito sang La Paz sa aton sini nga K5 Iloilo Solid Supporters Chapter 1 and Chapter 2 sa aton nga Taxi Patrollers, K5 Taxi Patrollers and Western Visayas Transport Cooperative kan WVTC Patrollers. Mga ka-K5, padayon kamo nga mag-like, mag-follow kag share sa amon official social media pages ang K5 News FM Iloilo 88.7. Makitan kami sa amon nga Facebook page, sa amon nga YouTube channel, and of course, sa amon nga TikTok account. Bantayan ang mga programa sa gabi sa K5 News FM Iloilo, alas 7 tubtob alas 9 ang palatuntunan phone palupod kay K5 Turitisoy. Kag alas 9:30 tubtob alas 12 ang palatuntunan K5 Night Watch upod kay K5 June Kapulot. Kag aton matahom nga drama Rihas mabatian alas 4 tubtob alas 4:30 sa hapon. You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Mga ka-K5, may yara na gid lamang sang 8 kadlaw ang nabilin, kag Pasko na. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang K5 News Center, sa gihapon, kami ang inyong mga tagbalita. LCK5, Sunny Sarabia Punay. Kag ako naman ang inyo alagad, ako si K5, Kim Montaño Caluyo. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM.